Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tag ng alas 7. Detalye na sa aton mga balita lokal. Ginmando ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang temporaryo nga pagpauntat sa pagbaton sa mga OFWs kag locally stranded individuals. Sunod sa gobernador, wala na sang bakante ang mga quarantine facilities ang Negros Occidental. Duwa pa ni Lacson, madamo man sa mga local government units ang nagpahibalo sa iya nga puno man ang ilang mga quarantine facilities. Sunod kay Lacson, magahulat ang probinsya nga mabakante ang mga ini antes ibalik ang pagbaton sa mga nagapauli sa Negros Occidental. Ang Provincial Healing Center sa EB Magalona, St. Andrews Park Place sa Cadiz kag Mambucal Resort sa Murcia amo ang dalagko ang mga quarantine area sa Negros Occidental nga sarang makaakomodar sang ginatos ka mga persona. Ginapangabay ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang National Interagency Task Force nga tugutan anay ang mga local government units nga makagamit sa mga school building bilang quarantine facilities. Sunod sa gobernador, naghangyo ang Department of Education sa probinsya nga kung pwede na nga makaamat-amat biya sa mga school buildings ang mga persona nga gina-quarantine kag pangitaan sang sayluhan. Apang ginapahayag sang gobernador nga may mga 3rd kag 4th class municipalities ang hindi makasarang sa pagpahamtang sang kaugalingon nga quarantine areas. Nagasalig si Lacson nga paboran sang NIATF ang iya pangabay bangod prioridad sa gihapon sang probinsya nga matagan sang proteksyon ang ikayong lawas sa mga negrense kag hindi na magdamo pa ang mga positibo sa COVID-19. Abril sang ginaprubahan sang DepEd ang paggamit sa 660 ka mga eskwelahan sa bugos nga pungsod bilang temporaryo nga quarantine ukon isolation areas kabahin naman sa COVID-19 response sang gobyerno. Naka-recover na sa COVID-19 ang duha ka local cases sa siyudad sang Bacolod. Base sa record sa Bacolod City Health Office, ang duha ka local cases nga nag-ayo sa masakit amo si patient 14 nga isa ni ka 36 anyos nga babae nga anay DepEd nurse nga residente sa barangay Takuling. Kag si patient 18 isa ka 32 anyos nga lalaki nga nagarenta sa Purok Pine Tree sa barangay Bata. Ginkumpirmar ni punong barangay kag ABC President Lady Gles Gonzales sang barangay Takuling kag punong barangay Lito Abaring sa barangay Bata nga ginkakas na ang lockdown sa lugar sa duha ka mga pasyente matapos yung nag-negatibo man sa masakit ang ilang mga close contacts. Nagapakita man sa record sa CHO nga naka-recover naman sa masakit si patient 19 nga isa ka 35 anyos nga lalaki nga locally stranded individual gikan sa Manila kag residente sang barangay Alihis. Naging kontrobersyal si patient 19 matapos niya nag-inom-inom pa ini antes nagwa ang resulta nga positibo ini sa virus. Sa karon ang siyudad sa Bacolod ang may 30 ka COVID-19 cases, 8 ang aktibo nga kaso ang ginalakipan sang 5 ka OFWs kag 3 ka LSIs, 3 ang napatay kag 19 ang naka-recover.
Mas sobra sa 600 ka mga Bacolodnon nga OFW sa nakapauli sa syudad sa Bacolod umpisa Abril 28 tubtob Hunyo 24. Sunod kay City Councilor Israel Salanga, chair sang action team on returning OFWs, ilan nabuligan ang 681 ka mga repatriated OFWs. 520 ang nagnegatibo sa virus, kag 161 sa karon ang nagapabilin sa mga quarantine facilities. Dugang pa ni Salanga sa 30 ka mga confirmed cases sa Bacolod, 18 ka mga OFWs ang positibo sa virus, pero 6 na lamang sa karon ang aktibo nga kaso, kag padayon nga ginamonitor. Sunod sa konsehal, 25 ka Bacolodnon OFWs kag isa ka infant ang pinakaulihi nga nag-abot sa syudad kahapon sang kagahon Hunyo 24. Ginapaabot sang konsehal nga kada adlaw mayara sa mga OFWs nga mag-abot sa Bacolod, pero hindi massive kag nagpasiguro nga may nagakaigo nga room sa mga hotel o inn para sa ila 14-day mandatory quarantine. Ginpasiguro naman ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga wala sang problema sa akomodasyon sa mga overseas Filipino workers tungod mayara sang available nga mga hotel ang syudad, agud bamtangan sa ila nga magapaydalom sa mandatory quarantine. Sa interview sa Action Firing Line, may preparasyon ang syudad para sa mga OFWs. Ginabaagi man sa nagkaigo nga health protocols. Isa lamang sa concern ni Familiaran, among kakulang sang kooperasyon antes papaulion ang mga OFWs. Nagalao man bisi alkalde nga tamdon ini nga problema para mangin mahapos ang proseso sa pag-akomodar sang mga OFWs. Ginaklaro ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga hindi dali-dali makapasa sang swab sample ang syudad sa Bacolod sa Teresita Halandoni Provincial Hospital Molecular Laboratory sa syudad sang Silaya. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Familiaran nga hindi compatible ang swab kits nga ginagamit sang syudad, rason nga sa Western Visayas Medical Center ginadala ang mga swab sample. Sunod kay Familiaran, masobra 1,000 ang swab kits nga hindi compatible sa ginausar diri sa probinsya. Sa piyak sini, ginapasiguro naman ni Familiaran nga wala naman sang problema angot sa pag-abot sa mga test result sa syudad sang Bacolod tungod madasig na ini nga ginapagwa sa karon. Preparado naman ang syudad sa Bacolod nga magbaton sa mga locally stranded individuals nga naghalin sa syudad sa Cebu kag Manila sa piyak nga ginakabig nga high risk ang nasambit nga malugar sa COVID-19. Ginpahayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran ngang matuod nagatag na sang instruction si Bacolod City Mayor Evilio Leonardia kay Engineer Loben Rafael Cibalios ng City Engineer's Office nga ipatuman ang renovation kag ipreparar ang tanan nga available rooms sa posible pagdamo sa mga magapauli nga LSIs. Suno kay Familiaran, paborable sa syudad ang desisyon ni Governor Eugenio Lacson nga temporaryo gin-ban ang mga LSI halin sa syudad sa Cebu pasulod sa probinsya. Apang ginakahangawaan ni Familiaran ang peligro pang idulot sa mga LSI nga magatiner sa puerto. Sa dugang pa nga balita lokal, idulong sang personnel sang DSSD Bacolod ang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program sa mga balay sang benepisyaryo sa tion nga sila ang naapektuhan sang lockdown. Nagpanugyan si DSSD Head Pasita Tero nga ginadilian nga magwa sa ila balay ang mga SAP beneficiary nga apektado sang lockdown o kung magpila sa barangay o kung sa venue sang SAP distribution. Sa karon nagapabilin nga 26 ka mga balay ang lockdown sa Purok Pag-asa, Barangay Estefania. Ginpatag ni Tero nga na-delay ang paghatag sang second tranche sang SAP matapos nga may bag-o nga instruction nga ginpaparawag ang DSWD nga hindi lamang ang head of the family ang i-encode para sa mga left-out families kundi lakip man ang miyembro sang pamilya. Ginalantaw ni Tero nga sa isa ka household, kinahanglan 5 ka ngalan sang tawo ang ma-encode. Nagpasalamat si Tero sa encoders nga ginpadala sang barangay sa ila sini nga kooperasyon. Sa karon wala pa sang patod nga petsa kung saan ang tagtaga na isang second tranche kasunod nga wala pa sang payroll. Madumduman, una nga ginpahayag ni Tero nga subong nga semana target mahatag ang nasambit nga ayuda. In case nga ang location may lockdown, ginaano na namon, ginabutang sa envelope, tapos ihatag lang na sa ila individually kung sino dito sa sulod, sang area, tapos ginapapirmahan na dito ang payroll. Okay, house to house, i-house to house. House to house. Si DSSD Head Pasita Tero. Ginrason naman ni Barangay Barago Kagawad Arlo Acevedo Jr. ang transparency nga nagtulod sa iya kung nga iya ginpost sa social media ang budget proposal sang barangay para sa 3 kadlaw nga ipakaon sa tanan nga personnel nga magabulig sa pagpanagtag sa ikaduha nga trans and social amelioration program.
Sa interview sa Action Firing Line, din klaro ni Acevedo nga hindi pamulitika nga ginhimo tungod ang kamatuoran lamang nga dapat mahibuluan sa publiko amo ang iya tinutuyo nga mapalambot. Sunod kay Acevedo, maathag nga naaprubahan ang budget proposal nga nagabalor sang 232,000 pesos para sa pagkaon sa mga personnel nga magbulig sa SAP distribution sa sulod sang 3 ka adlaw. Apang bangod na bulgar sa social media, napilitan si punong barangay Ricky Mijares nga magpalayag nga hindi ini konforme kag kinahanglan pa nga may i-adjust sa budget. Anto sunigin pahig ni Mijares nga nakibot ini sa ginhimo ni Acevedo matapos ang in-post sa social media ang budget proposal sa piyak nga wala pa sang final approval. Sa katapusan nga balita lokal, na-delay ang pag-install sang dugang nga 72 ka mga CCTV sa syudad sa Bacolod tungod sa COVID-19 pandemic. Sunod kay Executive Assistant Jomari Vargas, Cluster Head sa Bacolod CDRRMO, talilikdan nga bulan sang Mayo kung tani na-install na ang dugang nga mga CCTVs apang wala ini nadayon bangod sa pandemya. Dugang pa ni Vargas, yara sa karon sa Manila ang mga equipment nga ilagin bakal gikan sa Singapore-based nga kompanya nga nagdaog sa bidding. Ang proyekto ang nagabalor sang kapin 25 milyones pesos kag ang pondo ang gikan sa 2019 Special Trust Funds ng Bacolod CDRRMO. Sunod kay Vargas, isa pa sa concern ang mga technician nga taga Manila nga kinahanglan pa magpaidalom sa 14-day quarantine antes maka-install sa mga CCTVs. Ang mga CCTVs ang ipahamtang sa mga strategic areas sa syudad kag sa karon ang syudad ang may 39 ka existing nga CCTVs pero anom dire ang may diferensya. At kaya mga bot na, quarantine na mo na sila. Muna nga, quarantine na sila ya. Okay. Hindi malitas Manila ka daan. So, mo parang team nila. Oo. Di matasara ko para because may 14-day quarantine sila. But they is because of that. Si CDRMO Cluster Head Jomari Vargas. Action Radio Philippine Standard Time, 7:18. Kag para naman sa complete management. Kag sa aton mga ka-action bala nga nagapangape, ari ho ang black coffee gina-recommend naton sa inyo. Kag kung black coffee gani ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar ang akon nga gina-rekomendar sa inyo. Kaya nga man, kadamo-damo sa iya sini nga benepisyo para sa aton ikang lawas. Sa may mga edad-edad na bala, makalikaw kita sa Alzheimer's kag Parkinson's disease. Likaw man kita sa diabetes, mayo pa ni siya sa aton nga atay, kag nagatinno sa aton colon o kung tinae, nagabulig pa sa aton nga weight loss. Kadamo-damo sa benepisyo kung black coffee. So, ang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar, isa pag isa rason gina-recommend nato nini, amula ni siyang black coffee nga may mangosteen. Ti kabalo naman kamo sang healing properties sang mangosteen. So, mag-Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar kana with mangosteen, mabakal naton sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, kag iban pa nga outlets. Be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Mga quarantine passes sa siyudad sa Cebu, ginkansilar. Samtang isa ka alkalde ginreklamo bangod sa paglapas sa protocols. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, madamos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub.
Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balita Morning Edition.
Action Radio Philippines Standard Time, las 7:26, detalya na sang mga balita nasyonal. Ginkanselar na ang tanan nga quarantine passes nga gin-issue sa siyudad sa Cebu. Ini ang ginanunsyo ni Cebu City Mayor Edgar Labella, base man sa mando sang Department of Interior and Local Government. Sunod kay Labella, naglibot sa Cebu City ang team gikan sa Interagency Task Force kag nakitaan nga madamo sang residente ang yara sa gwa sa ilang mapuloy-an bisan ang syudad ang napaidalom sa Enhanced Community Quarantine o kun ECQ. Bangod diri sunod kay Labella, tanan nga quarantine pass nga gin-issue ang ginkanselar na. Apang pagatugutan naman nga magwa ang mga authorized persons outside residence o kung na exempted sa idalom sang guidelines sang IATF. Magapagwa man sang bago nga quarantine passes sa masunod nga adlaw kay gaanunsyo sang lokal nga gobyerno ang proseso sa pagkuha sini. Ginakabig naman sa Malacanang nga maayo nga tikang ang desisyon ni Cebu City Mayor Edgar Labella nga kanselahon ang quarantine pass sa syudad sa Cebu umpisa gabi sang Hunyo 24. Sino kay Presidential Spokesman Harry Roque ini para mapunggan ang paglaptas sang COVID-19. Dugang pa ni Roque hindi mangin epektibo ang tuyo sang quarantine kung madamo nga residente nagapabilin sa gwa sang ila sini nga mga balaya. Yara karon sa 250,000 ang residente sa syudad sang Cebu nga ginhatagan sang quarantine pass. Palayag pa ni Roque husto lang nga kanselahon ang quarantine pass kag mag-issue na lang sang panibag-o para masiguro nga ang kinahanglan lamang nga magwa sang sa ila sini nga balay ang makagiho. Ginbalik sa Enhanced Community Quarantine ang Cebu City tubtub sa Hunyo 30 matapos naka-record sang masobra 4,000 ka kaso sang COVID-19. Wala sang plano si Presidente Rodrigo Duterte nga mag-appoint sang temporaryo nga tiglikom sang Department of Environment and Natural Resources bilang bulos kay Secretary Roy Cimatu. Ina-reaksyon sa Malacanang matapos hinatagan sa trabaho ni Presidente Rodrigo Duterte si Cimatu nga mo ang magadumala sa pagresponde sa gobyerno sa COVID-19 sa siyudad sa Cebu. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, temporaryo lamang ang appointment ni Cimatu sa siyudad sa Cebu kag nagapati ang Malacanang nga malipot lamang ang panahon ang kinahanglan sa pagtutok sa problema sa among syudad. Duha pa ni Roque, pila ka beses naman yung hinatagan sang misyon si Cimatu. Madumduman si Cimatu ang intuginan sang presidente sang ginpasiradaan sang 6 ka bulan ang isla sang Boracay para sa rehabilitasyon. Natala na naman nga i-deploy ang mas madamo nga pulis, soldado kag health workers sa syudad sang Cebu. Sunod kay Interior Local Government Secretary Eduardo Anyo, ang mga pulis kag soldado ang mag-istrikto sa implementasyon sang Enhanced Community Quarantine. Dugang pa ni Anyo, magadugang man sang mas madamo nga doktor kag nurses sa mga hospital sa syudad. Suspendido na ang quarantine passes sa syudad para masiguro nga hindi basta-basta makagwa ang mga residente. Tubtub Hunyo 23, naglambot na sa 4,479 ang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Cebu. Ginpasakaan sa reklamo sa Department of Interior and Local Government si Olongapo City Mayor Rolin Paulino Jr. tungod sa kinaligar paglapas sa protocol sa kintalana sa Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases. Sunod kay DILG spokesman kag Undersecretary Jonathan Malaya, may mga ginbutang nga quarantine rules si Paulino nga nagalapas naman sa guidelines ng IATF. Sa tumbulan sa Abril ng paggawa sang show cause order ang DILG kay Paulino sang magtipon-tipon ang mga residente kag ginlapas ang social distancing para sa pagpanagtag sang Social Amelioration Program. Sang Mayo 21 nagpagawa naman sang executive order si Paulino nga ginpanugutan sini ang pag-angkas sa motorsiklo. Mayara pa sang ginpagawa nga special pass ang LGU sa siyudad sang Olongapo para mapasugtan ang pag-angkas. Sunod kay Malaya, ginpasakan na sa Office of the Ombudsman ang kaso nga paglapas sa Bayanihan Law, Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Concern Act, kag Open Disobedience, sa dalom sang Article 231 sang Revised Penal Code bato kay Paulino. Sa iban pa nga balita national, ginapakonsidera naman ni House Assistance Majority Leader kag ACT CIS Representative Nina Taduran sa Department of Health kag sa Department of Trade and Industry ang ila sini desisyon nga limitahan lamang ang operasyon sa mga salon kag barbershop sa mga lugar nga ginpaidalom sa General Community Quarantine. Sunod kay Taduran, mas dako ang nadula nga ginansya sa mga tag-iya sang salon kag barbershop, subong man ang mga empleyado tungod limitado lamang sa pagpangutod sang buhok ang ila sini nga ginaserbisyo. Magluwas diri, madamo man sa mga kliyente ang senior citizens nga wala ginapanugutan nga makakadto sa mga salon kag mga barbershops.
Naghatag naman sang dugang 60 kadlaw nga plaso ang Civil Service Commission para sa pag-file sang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o kung SALN sang mga opisyal ka empleyado sang gobyerno. Sa abiso sang CSC, tanan nga public officials kag public employees ang mayara sang dugang 60 kadlaw humalin Hunyo 30 ngamong katapusan nga adlaw sa pag-file sang SALN. Bot silingon sa baylo nga Hunyo 30 ang deadline, mangin Agosto 31 na ang katapusan nga adlaw para sa pag-file sang SALN sa ilang mga departamento o kon ahensya. Tanan nga department heads, office o kon agency ang ginmanduan nga maghimo sang procedures para sa pag-review sang SALNs agud masiguro nga nasumiter ni sa insakto nga panahon kag insakto ang form. Sa katapusan nga balita national, ginaabi-abi sang Makabayan Block ang desisyon sang Korte Suprema nga pagbasura sang co-warranto petition nga ginpasaka sang Office of the Solicitor General batok naman sa ABS-CBN. Sa virtual press conference, ginpahayag ni Bayan Muna Party List Representative Carlos Esagani Zarate nga bilang isa sa mga authors sa paghatag sang ABS-CBN franchise, ginaabi-abi sini ang desisyon sang korte. Dugang pa nagalaom si Zarate nga umpisa na ini agod nga padasigon ang resolusyon sang pending application sang ABS-CBN sa ilang nga prangkisa. Parayag pa ni Zarate ang nagapadayon nga House hearings sang ABS-CBN franchise issue ang tama na kalawig kag wala sang anuman nga ebidensya agod balabagan ang pag-renew sang prangkisa. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:32. Kag para sa aton mga ka-aksyon nga nabulayan sa pagpamu. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kay iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Gusto niyo.
Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay nga pamaagi agon protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig ug ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot nga rekomendado sa World Health Organization. The Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:37. Sa detalye na sa Balita International, gintayog sang magnitude 5.9 nga linog ang eastern coast sa Japan, las 4:45 sini nga aga Webes. Base sa US Geological Survey, ang epicenter sang linog ay may kadalumon nga 25.4 kilometros kag 41 kilometros ang kalayoon sa southeast sang Hasaki sa Chiba Prefecture sa nasidlangan sang Tokyo. Yan pahayag naman sang Japan Meteorological Agency nga wala sang tsunami risk. Naibaloan ang Japan ang yara sa Pacific Ring of Fire kundiin may intense nga seismic activity. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, ginkakas na sang Department of Trade and Industry ang paglimita sa pagbakal sang essential items kaangay sang face mask, alcohol kay iban pa nga pagkaon matapos nagbalik na sa normal ang inventory sang nasambit nga mga produkto. Suno kay DTI Secretary Ramon Lopez, nagsaka ang demand sa supply sa among mga items, partikular ang face mask sa itong unang semana sang Marso nga ginpatuman ang quarantine. Duwa pa ni Lopez, istrikto nga pagpatuman sa quarantine measures ang nakabulig kung nga wala nagkulang sa pagkaon kag essential products ang Pilipinas, bangod ginlimitahan ang mga bumalakar para hindi pag-ubuson sang may ikasarang nga magbakal. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 50 pesos kag 6 centimos, Hong Kong dollar 6 pesos kag 46 centimos, samtang ang Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 95 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, action boy ginabulgar ni Beauty Gonzalez nga naga-training siya karon sa Philippine National Police Aviation Security Group matapos naghalog na ang quarantine mode sa Luzon. Sino kay Beauty sa karon nagapaydalon siya sa Special Operations Unit sang PNP Aviation Security Group kundiin gina-train siya kuno action boy para sa anti-hijacking terrorism. Baskugan. Kuan ang ano gid dyan, organic ni member. Reserve. Reserve. Oo. Amo na siya action boy. Kiti hambali gani do basi ma-change career siya wala basi ma-police woman. Oo. Ti Hindi ka nagapati. mag-change ng si Beauty isang karerya ang nga lugar na kapaon mo. Ay, actually top of top 1 priority ko ang magbulo sa iya. Kabulo siya. Galing kito ka budlay. Budlay ako magbaya sa Action Radio. Gani. Mas damo mo lang fans ko sa Action Radio. Basi ano ko na karon nano naman. Tinagapati Action Boy actress nga magamit ang iya sini nga training sa iya trabaho bilang actress. Man kiti basi wala may mga gusto Kasi ko may mga drama. Oo, may mga kay anti sa gani? Hijacking? Anti-hijacking terrorism. Basi gusto yung mag-action film naman. Mga amo naman ka. Maawa ka, wag mo i-hijack ang aeroplano mo naman dama-dama. Amo na. Sige, mas naging artista sa mo. Talakab. Titari mo lang sa nag-dream. Baby, ano yung hijacker? Sige, basta amo na tutudlo siya. Talak. Alam mo gid sige da. Gin pala sa actress action boy sa piyak na may COVID-19 hindi dapat ini mangin rason kon nga untaton mo ang luyag mo nga himuon pero ikaw ongoing mo lang classes mo, di ba? Kinimbitar man ni Beauty ang mga pamantanon nga mag-intra kag makigbahin connection boys sa nasambit nga training. Tingin ikaw wala ka plans? Ha? Wala ka plano? Mano, sa ano? Training sa ano? Ma-training di? Hindi kami ang pang-hijack. Hala na patian nyo to. May mga training sa pang-hijack. Muna gabi mo, no?
Siya rin ka-training, actually. Balita sa sports. Nag-file sa reklamo batok sa Philippine Taekwondo Association ang two-time Olympian nga si Donnie Geisler bago siya kinalagar pagpang-abuso sa iya sang makapila ka beses. Wala naging detalye pa ni Geisler ang kaundan sa reklamo apang ginpalayag nga nagdesisyon nga magpasaka sang reklamo matapos ginsaway sang PTA ang duha ka Southeast Asian Games winners matapos nag-guest sa iya online Zoom Taekwondo training session para sa mga kabataan. Dugang pa, ginsaway sa PTA sa Samuel Morrison kag Arvin Alcantara, rason nga nagpasa sila sang letter of apology kag courtesy resignation apang ginpatawad rason nga sa gyapon miyembro sila sang national team. Naibaluan si Geisler ang nagatanyag sang libre nga Zoom training session para sa mga kabataan. Balita espesyal! Happy Feathery Thursday, Action Ano? Boy. Feathery. Kumusta mga Ibahin manok? mo naman ang storya. Siyempre, kalbo naman. Kaya magali ang mga bulbul sang balahibo sang manok na. Hindi sa manok, Manok gina. Kita mo kagamay, Sa pispis lang niya. Ang dako ya. Ang Sa dako. manok gina mo. Din man. Tapos gina lang. Ginutod lang gamay. Sa manok ginawa. Amo siya mga ka-aksyon, no? Thank you, gali sa sponsor ko, Madam Nonsky. Watch out ka mga sa kung mag-newscast kami ganun ni Action Doral. Watch out nyo kay mga, may mga model-model. Hindi ko ano na yung mga ang manok na sakto na. Kaya tungod wala bulang subong. Correct! Ang mga manok yung panghimulbuluan. Kay para may may kwarta, mga nagani, tawag nila, mga gabreed. Mga nagabreed. Nakapaminsar sila sang other way. Sa mga bulbul sang manok, hinimo nga ritos. Matubo pa man na. Kamu No, diba? Maria, kamu yung bumalakal. Sina, Kag kami ang model. Nami man kami nga model. Beautiful model. Amo na siya kung action boy magtawag model. Mo. Ikaw liwat ba? Mo. Del. Deal. Model. Siya. Sige. Thank you liwat sa akong sponsor. Ba't yan naman sa Saturday? Okay, good. Ang bulbul sang kurang hindi pwede na. May bulbul ang ha? Ablahibo. Siling ko hit kagawa. Doon nakibot mo ko ba si inyo, goro? Sa panukoy, goro. May bulbul ang Gali bugulo ko ano pag hindi mapinsaran nila pang suksok ko nila ka. Watch out lang. Bantayan talaga. Bantayan gito kadamo. Gito daan ng mga 600,000 gito daan. Ito may mga aquarium bato nga mga Hindi tayo ako rin. Kita ka na blasang sa downtown. Nang kabaligya blasang isda bla nga nabutang sa plastic, kaya nabutang sa aquarium. Hindi blay butang bakal ka da, nabutang sa plastic. Ibutang mo sa aquarium, baklon mo na sa plastic. May aritos lang nga muna yan. Actually, plastic man nga may isda sa sulod. gin-preserve to. Actually, true to true. Isda gito? Gin-preserve to. Ano sa koy? Goldfish. Goldfish. Sa ato na mga kaksyon, kung na-beautiful land, kung sumusakot. Comment ka mo da bala kay pangitan, tapaagi, nga wala labot, nga basi may magyan, kung da face mask, may padala ko sa inyo nga, nga earrings. Sige, pakta nyo nga ako nga favorite color. Kahit tandaan, kung una ko na makita, favorite color, just contact me. Muna promote pa yata lang ka ba? Kung di ko nang matoto, may ato, kita ko to kay namo nang daw plastic bala nga may goldfish. Nga daw, siguro sokol mo na ng earring. Doon ko to ka plastic. Nagamay, tapos may goldfish, tapos imuon mo yung aritos. Di ba daw ka mong... Kinapabot ko, tapos basi bla aquarium na gidlaw. May aritos ng aquarium, di bla. Basiga muna ko. Basiga muna. Hindi man nga aquarium. Basi medyo gadoko ko. Basi action art lang na yung gadoko. Tapos sa sunod, ara si Nemo, bla. Ikaw na lang, B. Butangan ta ka sa ano na gani, yung ginapang preserve bala. Hindi, mangita ko, bla. May ngita. Pag ko mamaninsar ko kung ano, pag hindi pasuksok. Sige bala. Kaya ka mo nga daan, bisan lang panuksok niyo mo. Bisan ano lang, pero angayan kami, di ba? Shout out na sa hindi angayan. Angayan. Mambala sila ka na daw kapalaway kay Action Eden. Or pink, ginayang color, no? No? Thank. Pink ginayang. May pink na may brown. Or ang ginbutangan lang ni Korea color, luguman. Sa mga Africans, bala, mga kuwan na, hindi lang daw sa south sila sa may klayo, blas blibot, na mga tang suksok. True. No? May polka dots man galing nga, no? Balahibo, no? Mongga. Ari ako Action Boy, ginluguman. Pero aring brown, guro daw ka natural. No? Sige.
Dubag ubula. Charot. Kasi amoy bulang. Pabala. Okay, wait Bakit lang. hindi? Amo ka na ako mag. Ito ka beautiful. magtakad. Alin doon nadula ang buho. Hala. Ay, good, Amo na good. siya Sige, dapat. sige, sige. Na-type ko na ni Maritel. Grabe ang earring ba? Sorry, hindi pink ang akon nga favorite color. Sige. Kasi may ano na karon. Sa aton nga balita special, paano malikawan action boy? Ang imo paghuragok. Baho. Amo gina di ba kagita Ako actually, why ko gahuragok unless nga daw araw daw kapoy gid ko bala. May batian ng isa mi amo na. May ara ko sa unay nga daw maguba ang balay mo. Oh, grabe May ba? makaisa ko sa unay maghuragok siya, daw maguba ang balay Gaano mo. gid sa maghuragok? Ano klase pang huragok? Sige, alarm and scandal. May na makahakadto sa balay bala. Nasulay ko hindi ka makadto ya, hindi ko tulog si mo ya. Oo, no. Amo na. Gakulog ka. Doon Gakulog. Gakulog ka. Dapat kaga mo bala daw madulaan sa ginawa. Or hindi ka mo para garo, no? Pero ginoperahan gito. Ala? May ara, may uragok na bala nga sobra-sobra, gina-operahan na siya. Ayun Eh, lang, oh my delikado na gosh. sa heart, actually. Correct, Oo, correct. delikado Oo. na siya. Tiyang una, direction boy, i-elevate mong imo sini nga ulunan. Ang ulunan. Oo. Ang ulunan ng elevate. Ang I-elevate ulo mo, yan. syempre na madala na. I-elevate mong ulunan, kasi syempre dira Diba, ka si ulon. elevate ng ulunan, ulo, tapos ulo, Sa piyak. atos dalom. Hindi man siya amuna. Hindi ka man Kaya guruglang. alam ko pala katulog, ang isa nga ang ulunan, ginatabon ko sa ulo ko. Oo, hindi siya pwede kung action boy. Mhm. Okay, basi kung tabunan, hindi ka nakabugtaw. Sa gahuragok, ha? Sa gahuragok, i-elevate mo ulunan, tapos syempre, dira ka man maulon sa elevated. Kaya doon, hindi ka pa maguro maglambot sa level, nga gin-elevate mo ulunan, tapos piyak ka hindi ka maglambot sa mga level, action boy, ha? Oo. Kaya para kung action boy, i-elevate mo na kung ang imo nga ulo, para mayo ang blood circulation, kagang hangin nga nagasulod. Do ipasaka mo. Oo pa. Kaya wait, ano na siya kuno action boy mo para may may ano bala, may airway dira sa imo nga tutunlan. Kag di dapat damol kuno ulunan o kung dublihon mo siya. Kaya kikis ano man kung mamag-uhan ka bala action boy, pagkaaga stiff neck ka. Correct. Sige lang may bulong man sa stiff neck. May harap yung soda, uragok, ano ba yan? Yung daguhulog, bumba mo. Ano na yun? Kana. Gabon sa na yun. Nahulog bumba mo. Di ba ano na? Ano? Manihol ka, hindi ko may kabalo, manihol mo. Gabon sa na yun, naguhulog bumba. Grabe na yun. May nabatian lang ko May nga bulos-bulos sila nga duwa. Shout out na kay Dance. Maghuragaw ka rin isa. Di ba? Mabulos naman na isa. Doon ka patunog-tunog sila. Ay na, isa ko maguragog siya. Masabat na siya. Iba malamay. May tono. Kasabat mo lang. Oo, no action boy. Amo natin uragog siya saya, no? Gamula na saya. Ay, saya. Kung hindi, basab na nice na eh. Masilang isa nga. Doon ka istoryahan. Istoryahan na sila. Kasi may gawraga ka. Ano na yung mga huragok man. Okay, next na. Matulog ko action boy nga naga-side view. Side view? Nagatakilid. Ari mo niya. Espiyo. Hindi mo na nagatakilid. Balaga mo na. Nagatakilid. Hindi magkaya. Especially hindi magkaya. Hindi magkaya ko action boy. Kaya mo na ko no, kung magtakilid ka, wala ko mayo pressure ang imong puwak, ang imong throat. Kaya kung naghahayang ka kung action boy, may struggle gid bala dira. Tiyan mo na kuno makakos kis ang labi na gid kuno kay mi ara ka kung mga tambok bala, mga tambok may mga tambok. Hindi siya mayo ka ang air. Actually ako tulog kaya hindi mo na hindi ko ginawa. Side view ka. Hapa. Aga hapa. Okay man ang hapa. Sakit liog yun, no? Ay, talagang gahapa ka may buong katray mo. Di ba ka mo action boy kung maghapa? Okay man ang gahapa. Baila ko pala tulog ko yan. Gani man, wala na ko na labot, Doon pala ligban, ito pag ginayaabi. Magamit action boy sa peppermint oil. Peppermint? Ano sa peppermint? Peppermint oil. Medyo peppermint. Peppermint? Medyo kahang. Medyo
Medyo, mental. Mentol, hindi ka. Mentol, Action Boy. I-apply mo na kung sa imo nga ilong. Kahit anti-inflammatory ina, epektibo sa pagpaluwag ko ng paghinga. Pareho sa mga mga inhaler, kita ka na inhaler. Pero hindi mo gina-advisable gina mga inhaler. True. Ang iba ni Action Boy na no, sige, inhaler. Makuguba ng imo nga kwan. Mag-amugin ng braga. Alam mo. Oo, usually na sa mga may mga sinuses. Correct. Ikapat, Action Boy, steam inhalation. Pareho na di sa nga, tundi may ari, tadi sa una muna. Wala, lain ni Action Lain Boy. na. Kay kalabanan, kung nga rason sa paghuragok, among barado nga ilong. Ti, isa sa paagi nga malikawan ng amo ang pag-inhale sang steam para magmayo mo pamatsyag. So, ang himuon, Sa spa lang? oo, daw sauna. Pero, sauna, do ka house remedy. Ti, himuon mo na, Action Boy, sa balde, mabutang ka da ininit nga water. Siyempre, butangan mo man sang warm water, lukewarm water, para hindi mo mapasok Dahil in. yaso? Tapos maputos ka sang habol sa imo lawas. Dira ka iputson mo dala ang balde. Siyempre, mas steam na siya mainit. Tapos, mamo ko na yung Action Boy. Okay. Para maghalog imo paginawa. Tapos, sagwa mo lang ibuga. Kaya basi bala dumalain, maglain dugang. Pamatsyag mo. So, mag-inhale ka. Magbuga sa sulod. Gamo ko na. Amo na? Sige. Kung confident ka man natin, pwede man lang sa sulod ka ano. Ay, ba takore? Takore? Oo, meron na. Paano man? Katilaw ko na sa una, nagmayari ko na ano ko ba niya, gusto mo siya ikwanta ng sauna. May sauna ka mo diya. Niya mayara, sira, nagsulod ko siya sa kabak sa mo, takore, gali ang kuha na mo no, Gabuga. Oo, gabuga sang steam. Okay, di ba muna sa una, mga typical nga mga Action Boy, gabuga, ginasira ya. Pero kita ka na sa mga sauna rooms. Inang daw mga bato na siya. True. May mga pila ka volts. 10,000 volts. Kuha na da. So, sige, yung gina-adjust na advanced technology. So, may mga tik-tik-tik ka muna. Pila ka minutes. Dira, ang temperature na. Pero pagwa mo, duga pala malhas ka pala. Malhas siya. Tapos ligo siya. ka. Ligo ka cold. True, tapos masayon ka. Kanami. Subong ha, 50% bukas na no, mga salon, so pwede na. Kaya kung nag-Action Boy nung lawas mo, duga pangita. Ang next, honey. Damo dalang honey, no? Kaya anti-inflammatory property, may anti-inflammatory properties ang honey kung Action Boy. Ini nagapugong agud madulang vibration sa imo nga throat. Ano namang honey? Mainom ka, isa ka kutsara. Basi ibang Banyos. Iba si Banyos. Imnon ha, ang honey. Ang peppermint, well to ya. Butang mo sa imo ilong. Ang honey, 1 tablespoon. Basi imnon nila ang honey. Tapos pabugtang nila pang hubaw-hubaw. Hindi. Basi iatagon mo gid kay basi blang peppermint na oil blang imno nila kag ihaplos nila ang ibanyos nilang honey. Honey, oo. Wrong ha. Liwat peppermint oil ihaplas mo siya. Banyos. Ang honey inomon. Good. Isa ka kutsara lang bago ko na magtulog. Astang kutsara? Oo. Ang imnon astang kutsara? Pwede man kung gusto mo, hindi ka naging maghuragok ya. Forever ka na hindi maghuragok. Titunlol ng kutsara kung may ulo mo. Pwede ba kung Action Boy, impon mo ako sa mainit na gatas. Okay. Ang lastly, Action Boy, itong lose weight. Kaya ang katambo ko nung sobra bala sa timbang, nag-apekto man na sa paghuragok. Ang sobra nga fat sa imo nga liog, arason sa kuno sa Kamula ka mo guragok, ang timbang niya pila 35 ka lang ya? Hindi ba ko 35? Si Myla Robles, niya 35. Pila ka? Si Action Eden niya, isa kasakos ang bukas. Quinta? True. Isa ka sako sa bugas, guro nga nabuhinan na. Hindi. Amo na yun. Hindi ko yung Kaya ba lang nga sako sa bugas, ka 40 lang. Hindi ko bala underweight, hindi man ako overweight. Ano ka? Normal weight. Paperweight. Si Action Myla, good. Nagtulotambok na si Action Myla. Kaya may COVID daan. Sige. Okay, sige. Sige, good morning. Ay, morning, Lis amigo ko kay Bobong Villarosa, dira sa Barangay Tangob. Si asawa si Virginia. Bong morning kagay migo ko Mike Agaman, Gladys Noble dira sa may Barangay Maaw, tamyaw si Solping, sakay Teresa Linahakayaw, Remia Garcia, good morning. Nanette Diaz Milabo. Ay mga friends ko ini. Totong Hirona, good morning. May Cautivardo Henyo, Antonieta Yap, mayang aga Antonieta, kay Janet Delino, good morning.
sa kay Ems Aboso, Kagawad Roque Inesya, Sara Escoban, amigo ta Andy Delgado, good morning. Sige, kita. Yes, good morning, Evelyn Pomoceno, Rochelle Evangelista, Anel Godaka Gakudo. Good morning, Action Boy. Tamyaw lang. Gakudo. Gakudo. Oo, tamyaw yan lang kuno si Tatay Fred Godaka, gapamati sa Moises Padilla, kag sa mabuot niya kuno nga bana, si Sansan Gakudo. Kay Lola Erlinda Dira, kag kay Raymond, sa Bucros, Dako, La Carlota City, good morning. Kay Rene Boy and Di Romulo. ba nakadto mo to ng ligad? Oo, nan. Kay Sir Rani Boy, good morning man, kasi papa nga si Romulo Hayawon dira sa Cadiz City, nagapamati Action Boy. Romo Pasaporte, good morning. Kay Papa Jack, kag kay Tito Quintol, sa mga taga Barangay Cambaog sa Banwasang Hinigaran. Dennis Roma, Rayjan Villason, dira sa San Enrique Action Boy, no. Marietta Tumlos, hambalya, ganda ko na si Action Eden. Siyempre, basahon ko niya kay hambalya, ganda ko no mo. Si Romo, pasaporte, pa lipat ka? Oo, nalawag ko na, Romo Pasaporte. Veronica Santillan, Manukan, good morning. Bandeas family, good morning. Camento family, dira sa Mansilingan. Damo na yung Action Boy, dinatics. Yate ano man, Pila mapatukon. natin, tiwana sila? Hala, hindi na bala. Naglambot na bala 600. Wow. Di ba? Tita Russell, Pantaras family sa Silay. Check mo yun, kung nagpa-registration fee ka na? Wala pa. Maglambot lang 1,000. Kaya pa registration fee ta para may ano tabla may tipon-tipon. Ano natin may kaya pondo, kita sa aton nga. Oo, di ba? Good morning, Annalyn Pineda watching from Cavite. Jonathan Vidal, good morning sa Guapa. Okay, thank you. Okay, sa Guapo, yeah, good morning. Bebing Dagita Bautista, good morning. Uy, may nakapakot Action Boy sa akin yung favorite color. Si Dugay na utang ko. Si Dugay na utang ko, favorite color ko no blue. So gusto mo kung mayara ka sang earrings, just PME? PME? Ina na basa? Okay. Kaga last election boy, Jerry Rumbines, morning watching from Barangay Balabag. Kay Bebing Bautista, Action Boy, monitor sila sa Lizares Avenue, I Si mean. Kagawad Melchor, ang binas, parepilido, Kagawad Melchor, sa inubaan niya. Oh, correct. Lugar na iya sang mga manumbok. True. tuna. Charap. Gusto mo? Pwede. Text si Kagawad Melchor. Sa mga taga-hinubaan, Action Boy. Oy! 100.5 True. Alagan Radio. Good morning. Sige, sa kay amigo te Eric Dra, good morning. Okay na, standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din nga news team. Action Eden Aboso. Kag-Action Boy Dran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.